Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:23. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule. Mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga ato nga mga kaaksyon ang adlaw nyo subong? Subong adlaw sang Martes. Labi na sa mga kaaksyon nato nga naga-monitor na sa ilamantag sa karon ka mga transistor radio and also sa mga kaaksyon nato nga naga-monitor man via Facebook Live. Ano ning natabo action Elray nga akon hindi ko ni pagtandugon mula ni sa gagi aga tunog haw ate siga sa aton nga mga ka-aksyon sa liwat mayong hapon sa inyo hindi naman ninyo alagad ini si Indayan ara iya maghatag sa inyo kalingawan sa subong man nga hapon. Apang antas man ang tanahan, dali kita anay sa aton ialakat sang panahon. Kayang easterlies amo sa karon ang nag-aapekto sa bilog nga Pilipinas. Ang Western Visayas, dala na dala ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-laptay na nga pagtupa sang ulan ukon pag panaguo bangod sa easterlies ukon localized thunderstorms. Action Nelms may imuno ko di karon sa imo ho ano ning natabo siya nga kinahanglan ko gid siya nga kaptan. Okay, balik kita anay sa aton nga lakat sang panahon. Mahinay tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan Sidlangan pakadto na bagatnan Sidlangan ang mabatsyagan karon sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin magkanay tubtob kasarangan ang pagbalot. Nagbutla kay na si Haring Adlaw, las 5:21 sang aga. Kag ini naman ang magatunod las 6:01 karon iya sa gabi. Ang aton na temperatura kara karon nag-range sa 26 to 33 degrees Celsius. Ang iban rin naton nga mga ka-aksyon masako-sako pa sa ilamantag sa ka mga ulobrahon kagang iban nagapahunay-hunay lang danay nagapatunaw-tunaw kay bag-o lang man tapos iya sa pagpanyaga kami arakon ka isa iya nga amo ni oras tigpalanyaga parang nila kay adlaw na nakabugtaw kami ara man nga tungod bala sa kasakuon or may gintapos di maka
late iya ang pagpanyaga. As long as nakapanyaga, no? Masudlan ng aton iyat siya. Kag kung maka-relax, pagbalik sa aton nga obra, hindi na maglingin-lingin aton ulo. Kaya kung kaisa mo maning sa mga factor, kung nga nagaka-apektuhan ang aton iya nga obra, kaya ti wala naga-function ang aton nga utok, kay gutom ang aton nga tiyan. Ang aton iya nga utok kinahanglan man, no? Kinahanglan ng sang somebody gid actionan. Hindi man kinahanglan or kung may ang ginasiling mula kung may depektibo gani nga parte sa aton nga lawas, tendency ti nagaka-apektuhan ang bilog naton iya nga lawas syempre. Muna ang problema nga kinahanglan, no? Number 1 gid naton nga himuon. One classic example is ang pagkaon, pagkaon sa husto iya nga oras. Touch move gid sa action ha. Nams, ano ning natabo ni sa iya man? Sige, antas man ang tanan, diri kita anay sa aton ya headline sa mga balita sa national. Ang aton nga mga balita sa national nga nakuha man naton, ining ginaduso sa karon isang Department of Tourism nga paliputon ang quarantine, days of quarantine para sa mga fully vaccinated na nga OFWs kag mga balikbayan. Ang isa pa gid naton kapag istoryahan, ining paandam ni Senator Risa Hontiveros sa posibilidad kung bala nga basi magdamo diri ang Chinese incursion kung tugutan ang mga dumuluong magpanag-iya sang public utilities. So, inakaron i-share ko sa inyo dugang man nga detalye. Pila pa sa aton man pagka-istoryahan ang topic naton iya sa subong hapon para sa aton iya nga FYI portion. I know kalabanan sa aton, no? Kalabanan sa aton, may salakyan ka man o kung wala, no? Naga problema kung trapiko ang paghahambalan. So, amo ina karon ng aton iya nga topic para sa aton nga FYI, paano naton iya nga makalikaw kita bala sa aga pa, stress ka na, ga init ng imo ulo, kay late ka na. Na amo nang aton iya nga pag-istoryahan para sa aton nga FYI portion. And also, bantayan man ang aton iya nga pagabasahon nga sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We para iya sa aton nga letter sender sa karon iya nga adlaw. And also, bantayan man nato ang aton iya nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:31 na kita. And this time, diri kita anay sa pag-share sa inyo sang detalye sang aton iya nga mga nakuha man sa national news. Unahon naton ining may angot sa ginaduso sa karon sang Department of Tourism nga paliputon ang quarantine days para sa fully vaccinated na nga mga overseas Filipino workers kag mga balikbayan. So, sunod diri kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, natala na nga makigsapol ang ahensya sa nagkalain-lain man nga mga ahensya angot sa sining proposal. Sa naibaluan, gina-require sa karon ang OFWs nga magtener sa quarantine facilities ang tubtob na 10 ka adlaw sa diin ginaswab sa ikapitong adlaw halin sang pag-abot kag ginapa-obserbar sang dugang nga 4 ka adlaw nga home quarantine. So ginihemplo sang DOT nga sa Thailand kuno ya
ang quarantine period para sa mga OFW and also sa mga balikbayan ara lang sa 7 ka adlaw. Napuli na sila niya dayon sa ilaman tagsa iya ka mga probinsya kay bangod iya sa ginpalipot man nga quarantine days. So amo man ni ang ginapush sa karon sang Tourism Department sa aton iya nga Interagency Task Force, no? I think may-ari na siya may-ara na sang statement pero check lang naton karon to confirm, no? Kung ining ginaduso sang Department of Tourism is ginaprubahan o kung wala. Pero sa liwata, i-clear naton para lang iniya sa mga fully vaccinated na mga OFWs or meaning nakatapos sang duha ka doses sang available nga COVID-19 vaccine or ano man dira nga COVID-19 vaccine nga ginbakuna sa ila. Amo nang pinaka gina-clear dira kag sa subong wala pa man kita sang dugang sa siniya nga update, no, angot sa sining ginapush sang Department of Tourism pero for sure kay ti nakitaan man isang aton nga mga agencies, mga concerned agencies, ang pila ka mga sitwasyon antes pa man tugutan ang iniya or pila sa mga ginaduso sa karon like pareho sini ginaduso ya sang Department of Tourism. Ang isa pa gid naton ka balita, ang isa pa gid naton kabalita ining paandam ni Senator Risa Hontiveros angot sa ginaduso nga pag-amyenda, no? Amendments sa Public Service Act sa Pilipinas nga maghahatag sang 100% nga foreign ownership sa public utilities nga mahimo maghatag ini alagyan sa China para nga pagkapatukod sang ilaya infrastruktura diri sa Pilipinas. So, sunod diri sa senadora, bila ginakuha na ang aton dunang manggad sa mga baybayon sa Pilipinas, rason nga hindi dapat pagtugutan nga pati kaugalingon nga duta, China man ang magadumala. Ining palagyag ang senadora. Nagdugang pa sini, basi, may posibilidad nga gamiton sang China ang hagna bilang alas, na batok sa Pilipinas pag-abot sa issue sa West Philippine Sea. Sa nabaluan nga sa ginaduso nga amendments sa PSA, ang mga sektor mahimo makabukas ng tubtob 100% nga foreign ownership. Lakip na diri ang telecommunications kag transportation. Wala man kita nagasiling nga nagkapanig kita or something, pero kung telecommunications ang paghahambalan, may tendency, kay given nga, kung basihan lang naton mga statement man sa pila naton ka mga officials, mga eksperto abi in terms of issue sa telecommunications nga ginatawag, basi bala, ang hindi man naton nga magluwas lang abi except sa China basi may other pagid nga mga pungsod nga i-grab man ining oportunidad nga basi ispiyahan kita diri, maka muna nga mga senaryo. So nagpabutyag diri sang kabalaka, dala naman ang pagpaandam si Senator Risa Hontiveros. So inaaton man balantayan kay for sure magapagwa man diri sang statement ang aton yang panguluhan or mismo si Presidential Spokesman Harry Roque agud nga kumbaga pakabalo-bala sa aton senador kung ano ang ginahimo sang aton national government para nga masulbar or masolusyonan ang ini nga worry ni Senator Risa Hontiveros. But then again, mahulat kita sa ila yung mga panibag-uman nga mga statement angot sa sining sitwasyon sa karon kag di pagpaandam ni Senator Risa Hontiveros.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:37 na kita. Amo yato ang detalye man sang aton balita sa national, sa aton nga mga kaaksyon. Standby kay sa akon nga pagpanumbalik, aton man nga pag-aistoryahan ang aton nga topic para sa subong nga hapon sa liwat sa mga nagamaneho dira sa salakyan or sa mga nagasakay man sa mga depasahero nga salakyan. Diba? Ano ang day-to-day naton nga mga nagaka-eksperyensya, paano naton inaiya nga malikawan. Sige, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura.
Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong Action Radio Philippine Standard Time, 1:48 na kita, kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa pag-share man sa inyo sang aton iya nga FYI, ang topic naton sa subong nga hapon, nang kun kaisa nga ang aton bala nga kainit sa ulo, nagadungan man sa kainit sang panahon. Kag nagadungan man sa sitwasyon sang imo iya nga kundiin ka man padulong karon. Ilabi na gid sa pag himos nimo bala pakadto imo sa ulubrahan. Baw, kun kaisa dumalingin gid ang imo nga ulo, na may ara times nga nang kundiin ka nagadali, baw didto man nagadululungan ang mga problema. Ilabi na gid kun traffic ang paghahambalan. Usual sa aton, ti nagaka-bad trip ikaw, no? Kung mahilig ka sang kung kaisa makapamuyayaw, at doon di marikawan may iba naman nga kung kaisa, kung going sila sa trabaho, pag abot sa trabaho, kung kaisa mapaukpan pang ilaman nga mga kaupod iya sa trabaho, kaluluoy man. Tingala na lang nga ano to saya? Wala mo ko to sang sala sa iya. Away ako to. Muna kon kaisa ang mga sitwasyon. But then, kay given pagid sa subong, may ara na sang social media. Ano mo da kagiho? Gamay mo lang da ngagiho. Kun kaisa, ara na ay trending ka na sa social media. So, dapat, pila ka mga dapat naton iya nga himuon. Amo ni si karon ang i-share ko man sa inyo. Agod iya nga natusyas nga malikaw kita sa sining mga viral video na. Kundi malikaw man kita sa stress ya aga pa. Pag siling bala kung stress ka perme, dasig ka man magtigulan. Di ba? Di ba, Action Nams? Kung stress ka kuno dasig magkurinot imo yang guya, dapat naka-yuhom ka. Yung gani, Action Nams. Pati, joke lang, Action Nams, gisunod yung ko. Okay, number 1 naton nga mga himuon, mga tips kung paano yang mapabilin nga mangin kampante samtang nagadrive or samtang ikaw mismo nagasakay di pasahe nga mga salakyan. Ang number 1, maghimos sang temprano para hindi malabutan sang traffic. Kung malayo pa ang imo yang nga opisina, given na ina, Given na ina, hindi gina malikawan nga may porosyon gidya sang dalan nga imo pagaagyan nga may ara sang traffic. So, ikaw dapat mag-adjust. Dumduman ko ning ginahambal ni Action Fred Salanga. Ambaya, dapat kung may kaladtuan ka, 1 hour before, ara ka na sa imo kaladtuan. Kabay nga masunod ko na. Galing ka daw. Daw malayo-layo daw.
ate try na sundo ng kay action friend. Pero nami na siya, di ba? Nga inabala nga 1 hour before sang imo yang karatuan or for example be ang imong duty sa opisina sulod nimo las 8 na sulod nimo las 8 di bugtaw ka las 6 bugtaw ka las 6 piyuon mo lang nga makatemprano kaya dayon mga 6:30 tapos ka na dira sa imong mga ulobrahon at least kung maglakat ka gid man mga butang tabi malakat ka mga mga 6:45 di turo timing lang na kung maka-experience ka gid man sa traffic at least may ara ka pa iyasang oras kay ti for example big maka-experience ka traffic ang traffic hindi magina nga kun ang imo yang oras is ligwa kung isip-isipon nimong traffic pinaka-maximum sina is mga mga 10 minutes kung mga normal nga traffic pero kung may ara sa mga aksidente hindi gina malikawan nga lawig-lawig na iya nga mga minutos or may ara sa ginakaayo nga dalan no amo na nang pila na sa mga factor nga hindi iya malikawan nga tiglawig or malabutan abi mga 20 minutes pinakatayog na ang or pinakanubo na siguro ang 10 or 15 minutes kung kaisa kung dira ka maka-encounter sang kaangay sinaiya nga mga sitwasyon kung wala agad-agad sa mga personnel nga mag plastar dira agon iya nga mapabalik normal ang flow sang trapiko. So muna sa liwat ha, kung malayo ang imo opisina, ikaw mismo iya ang mag-adjust sang imo nga oras agud nga ma-make sure nimo nga kung maka-experience or malabayan mo gid man ang area nga medyo traffic, hindi bala init ang imo nga ulo kay ti aga pa, no? Aga pa, hindi ka maglagas sa oras kay basi bala mga posibilidad yung kaisa nga malate ka, di kay nanimprano ka. Patungod ka nanimprano ka. Di kundi temprano ka man do tuod na encounter mo inang traffic but then paglampuwas mo dira, pag-abot nimo sa imo yang opisina, pag-abot nimo sa imo nga opisina, dasig lang, kag tawhay, manayanaya ang imo yang itsura, kay wala ka sang problema, diba? Malang kita sa mga traffic kung kaisa kung late na tamo nang dugin na lagas na lang kulang na lang manaog ka na lang kung kaisa sa lakyan kung nagasakay ka di pasahe kag lakton mo na lang duano gidabi ka dasig sing imo man nga lakat ikong pars dalagan sang salakyan. Okay, ang iba naman kapin pagay kung malate na muni kung kaisa nga hindi malikawan, wala man naton ginapangayo, pero nagakatabo kun kaisa, nga tungod nagapamensar ka nga late ka na, tendency mo, ginahimo mo, is mag-overtake ka sa mga salakyan, no? Nagapang-overtake ka dira, or mga may private, ang mga salakyan, di ginahimo ini, di syempre, balda kagid sa gihapon kaya ang imo naman iya nga kabuhi kinbutang mo sa alang-alang. Amo na ang pinakadapat naton iya mga paminsaron nga mga konsekwensya sa aton man nga ginapanghimo. Ang ikaduha, magpakatawhay. Diba kailinit gid man tuod kung may ara sa nag-overtake sa imo nga do halos na lang tawag ni ibag-ed di lang iya nga salakyan man sa imo. Okay ti amo na nang nagadali pero mas maayo abay isa nga magpadasig na isang iya nga dalagan. Pero kung ikaw naman ang mang-overtake ka man, make sure mo lang nga pag-overtake nimo, di may ara na kon kay sa mga
hand sign, no, bilang pagpasalamat, abi, nga muna nag-overtake ikaw, pasensya. May ara kon kay isa nga nagadali-dali do. Pinagusto po magpasibad sa ilang salakyan. No, ang iba niya do katunog-tunog pasang ila ya nga pang pipip. Nakakatunog-tunog man akong kay isa, bawara gid si mutupad. Ang do ano gid balang problema. Makitaan mo, kita na gid nila nga naka-red pa. Maybe pilaguro ka mga factor kun kay isa, may mga sa mga intersection kun kay isa, kana iya magliko baw. Inunahan ka dira sa di pasahe nga salakyan, ti dira iya mainit iya imo ulo. Okay, hindi na iya linya sang di pasahe nga dira siya iya nag patupong. Pero may ara naman kun kay isa nga duhungod-hungod gid balayahaw. Ano nang makuha niyo man? Sige lang, ka muna na bahala. Ang ikatatlo, importante man ang husto iya nga tulog. Importante ang husto nga tulog. Actually, ang pagtulog bala or enough nga oras sa pagtulog, isa ini siya sa ginatudlo during magkuha ka sang pila iya ka mga proseso para magkuha sang imo iya nga driver's license, no? Isa ini siya sa ginatudlo kay man, no, kung kulang ka kuno sa tulog, madasig ka maakig, no? Madasig ka maakig dason do tanan-tanan nga mga negative imo iya ginapamensar. Kag ti dira man peligroso man ikaw, kay basi bala, gulpi ka na lang dira iya. May ara kita nga daan iya nga mga batasan, actually do ara tanan gina nga tawo nga abi mo wala ikaw natulugan pero napiyungan kag gid isang makadali, no? Dula man ko natulugan, dula man ko napiyungan nga wala ko to yung nasiplatan yaman. Mga amon akon kay isa nga mga sitwasyon. So, amo na careful gid sa mga ka-action naton, ilabi na gid sa mga nagadalasang salakyan. No, halong-halong gid, ilabi na kung kulang ikaw sang tulog kay mabudlay gid niya, no? Wala gid abra sang malain kun hinay-hinay lang man ang imo nga pagpadalagan. Dra ka lang sa sa linya nga inanay lang ang dalagan or normal lang balang dalagan, agud iya nga masweto mo lang. Kay man kun kung tulog kun tuyo ikaw, may tendency kapin pagid kung wala ka bi ka istorya, no, may tendency nga mapiyungan ka gid, no? Do ara ginaya normal ginaya sa tawo. Ang ikaapat, sundon kung ano ang sign dra ang traffic lights bala, no? Kung may nakitaan ka dira nga salakyan, no? Amuning problema kung kaisa nakatuon pa sa red ang traffic light, ay pasibad na sa dayon sang iya nga salakyan. Nablang wala na notice nga naka-red pa, no? Hingagaw lang sa dayon sang iya nga salakyan, pasibad. May ara naman kun kay isa, nang term, beating the red light. May ara naman kun kay isa, kay ti syempre may ari man diri sa aton sa Bacolod balahaw sa traffic lights sa kun ang paghahambalan, di ba? Red, green, and orange. Ang orange ini nga color do kumbaga preparatory ini siya. Ang iba niya nagahingagaw pa nga
nagahingagaw pa nga makaliko. Supposed to be inog pundo. Kaga ang ining orange preparatory naman isa sa mga salakyan nga hana naman kung tani iya nga maglakat, no? Tendency kay pila na notice ko do pila na sa 5 minutes ang inang orange 5 minutes nang iya nga amo nagali preparatory para sa masunod iya nga hatagan sang way nga salakyan ang nagakatabo may ara pagid nga nagahingagaw. May ara pagid nagahingagaw nga ambot hindi mo mahangpan makit ano man do hindi man siya silinggid nga nagadali kundi do may mga pasensya sa term pero nablang duga padayaw na mga mamuna nga mga kabataan pablakon ka isa no di ano ka mo ga dali ka mo sang inyo nga life hindi ka mga mamuna kay kabudlay no basi mangin na reason pa kamo nga ang iban iya nagahalong-halong tapos ikaw dira iya mapinagusto ka lang sang imo iya pag-drive or sometimes manghingagaw ka pa para lang nga makalabot ka na dayon sa pihak iya nga panapa na di dapat halong-halong hindi mo pakatigaan hindi magpasaway no kay man ang mga amo na nga sitwasyon kun kay isa di dali sinabutang kagid alang-alang or aksidente nga matabo. So, dapat halong-halong. Ang isa pagid, hindi ka dapat magpangita sang away. Yan, okay? Kay, imo, dara iya kabuhi, ikaw ang gadala sang salakyan. So, dapat ikaw man mismo ang may control. Diba? Ikaw man mismo ang may control. Kung padasigon mo ina, kung pahinayon mo ina, normal nga dalagan, pagusto ka da. Basta i-make sure mo lang nga ang imo yadalan ginaagyan, hindi ka mabutang sa aksidente, no? Wala ka sang may madalahig dira nga mga nagamaneho man sang salakyan or mga tawo nga naga tinabok-tabok dira. Yan. Diba? Muna mga dapat halalungan. Ang ikalima, siguraduhon nga kondisyon ang salakyan. Isa man ini sa mga dapat man tandaan sa mga driver nga i-make sure gid nga yara sa kondisyon ang imo iya nga salakyan antes nimo gamiton na make sure number 1 gid may ara sang gasolina na kay may tendency kun ka isa hindi ni malikawan na hindi malikawan kun ka isa nga ara ka sa traffic no nabutang ka bisa tunga sang traffic tapos nagapangduha-duha ka kay tibasi bala maubusan ka sang gas while ara ka sa tunga sang traffic te paano na ang isa pagid ang imo iya nga battery make sure mo man ang imo nga battery ang isa pagid make sure mo man nga ang imo iya nga ruweda sang imo nga salakyan is ara man sa maayo nga kondisyon, 'di ba? Kay actually damo pag nga mga damo pag nga mga dapat naton yung mga tandaan, pero hindi man ko sa LTO Oo, hindi man ko sa LTO or other pag nga mga agencies nga naga-explain further. Ang aton lang ya pahanumdum lang ni sa aton nga mga ka-action, no? Sa inyo man yang nga pagmaneho. Pero try nyo bala, no? Try nyo check sa kay Google na para makita dira ninyo kung ano ang mga kinahanglanon ninyo antes kag pag-abot ninyo na sa inyo nga kaladtuan agod na make sure ninyo nga safe ang inyo nga biyahe. Ang ika-anom,
Ang ikaano, magpahuway. Mas maayo nga magpahuway-huway anay. Mag-relax sang tubtob 15 minutos. Kung lawig na ang imo iya nga pagmaneho. Like 2 hours ka na abi nga nagadrive. Pahuway-huway anay. No? Wala ginawala sang problema kung magpahuway-huway ikaw, like for example, may ano ka mo abi, may long trip ka mo abi with the family. Ang kalatuan ninyo, pila ka oras antes ka mo dito yung magkalabot. So, dapat magpahuway-huway ka mo anay. Kay man, iyan balada sila danay, sinong mangihi. Nan. Okay, para iya nga relax, no? Ma-relax mo man ang imo iya kamot sa pagdala iya sang salakyan. Kay importante man ina, kay man, kung hindi man kondisyon ng imo kamot, ano ka drabi, nagakurog na ng imo yung mga kamot, tapos sige ka lang gyapon drive, may tendency nga maapektuhan man ang pagpadalagan mo sang salakyan. So, dapat muna kinahanglan enough nga pahuway, enough man nga tulog. And lastly, ang pinaka-importante, no? Ang pinaka-importante, magpangamuyo. No? Wala na isang pinaka-safe sa tanan, kundi ang magpangamuyo antes ang pag-drive. No? Ipangamuyo mo nga kung ano man yung mga personal, dira nga mga problema, hindi dira yung magsulod sa imo kaisipan, para, and also makalikaw ka man sa ano man yung mga insidente, nga inang makasabtanay ka mo blas ang pareho mo man abi nga driver, tungod lang ginunahan mo siya, nag-overtake ka sa iya, or may makitaan ka iya nga mga pasaway sa imo iya pag-aagyan. Amo na dapat ang imo nga i-pray nga ara ka lang, no? Ara kaya sa husto nga concentration sa imo nga pagmaneho. Actually, may isa dari ka mga na dumduman ko gid, no? Gin-share lang man ni, no? Kaysa na siling ko gani kung mag-undergo ka sang kung may magkuha ka sing imo ya nga nga driver's license, may ara ka gid na i-undergo nga tudluan ka mo dira, no? I-seminar ka mo kung ano ang inyo yung mga himuon. So, ari isa ni sa mga nadumduman ko iya nga topic. Iya nga gin example man sa amon, mismo ang iya nga inagihan, na while nagadrive siya sang salakyan upo ng iya nga asawa, nagasabtanay sila nga duha. Nagasabtanay sila nga duha. Syempre, hindi na siya makakonsentrate sa pag-drive, na? Hindi na siya makakonsentrate sa pag-drive. Ang ginhimo niya, ginpapanaog niya ang iyang asawa. Mahambal man to ng iba niya, kalain man to klase nga bana, nga ginpapanaog niya to man. Pero kung isip-isipo naton, 'di ba? Kung isip-isipo naton, kung magambal ka nga kalain klase sa iya nga bana, nga ginpapanaog yang iyang asawa, pero ginapamensar niya ang safety nila. Kay kung ginsigya pa to, nga nagasabtanay sila nga duha, may tendency, no? Wala man ginapangayo, pero may tendency nga mag-lead sila sa aksidente. Kay man, hindi na makontrol. Kahit ang tao is tao lang gid, no? Nagabatsyag ka sang kainit, kung nagabatsyag ka sang kainit, may tendency nga mapaupok mo kung ano da ang ginakaptan nimo. Syempre, nagadala siya sang salakyan, basi wala gulpihon niya dahil nga mapadasig ang salakyan. Na kita nyo na sa mga sa mga kung galantaw ka mo sa mga drama bala na sa TV, di ba? Muna kun kay isa ang reason sang aksidente sa mga salakyan kay nga muna ganing nagakatabo may somebody bala nga sa ila nagapainit sa ila nga ulo, so may tendency nga kung hindi na nila makontrol ang ilang emosyon, basi gulpiho na nila padalagan, padasigon, kag hinali may magsugata sa ila dra nga dako nga salakyan, ano ang sitwasyon. Yan, amo na dapat ang mga i-considerar naton nga mga sitwasyon while nagadala kita sang salakyan, and also
sa mga nagasakay man sa mga depasahero nga salakyan, pray ba naton ang safety sang tanan kay meron kon kay isa mga driver hindi man pangkabilugan na pero may ara gid nga mga driver nga daw ka nami gid ihambalan bisan may edad na nganong hinay-hinay lang sa pagpadalagan kay man wala kami gadali sa ngamon niya kabuhi na may mga ginakon kay sa abot ko nang ginadalian nila nagahingagaw sila sang may mahapitan pagid nga mga pasahero. Ang insakto bala or normal lang nga pagpadalagan sa salakyan, sa mga depasahe na nga mga salakyan. Ang wala ka lang kabalo nga may mga tao na nagapinungko, nagapasalamat nga safe ang ila nga biyahe kag makahambal sila nga ay kanami lang to sa ngakon nga nasakyan nga driver ka sa iya magpadalagan nang inanay lang magpadalagan. So, dapat maghalong-halong man, di magpinagusto ang inyong nga ginalabayan. Mayo lang kun bisan pa nga hawan, as long as kinahanglan, insakto lang yang imo nga pagpadalagan. Sige, 2:13 na kita Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, amo yan to ang aton iyang topic sa subong nga hapon. I hope nga makabulig gina sa aton nga mga ka-action. Labi na gid sa mga nagadala dira sang salakyan. May mga listener kita na mga taxi drivers bala na ti naga-monitor ini sila. So, halong-halong lang dira sa pagdala sang inyo nga salakyan kag i-make sure gid ang pila ka mga dapat ninyo i-check antes man ang pagmaneho. Sige, 2:14 na kita. Standby sa ato yung mga ka-action kay this time. Dire kita sa pagbasa man sa mahatag. Madiritso na kuhaw. Sang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Alas 2:15 na kita Action Radio Philippine Standard Time. And this time, ang aton nga letter sender sa subong nga hapon, isa ka 22 anyos nga nagpatawag lamang sa kay Cecil. Ang sulat ni Cecil nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako kay Cecil, 22 anyos, kag isa ka call center agent. May nagapangaluyag sa akon nga madugay ko na actually ginbasted, tita. Pero, ang iya ginahimo nagapamilit sa gihapon sa iya kaugalingon. Bali, tupad balay siya namon, Tita We. Ang hindi ko manamian tungod kada magsulod ako sa trabaho, permi niya ako ginabantayan. Subong man sa akon nga pagpauli. Masami niya ako nga ginasunod, tita.
Bangod sini tita, nagdulot iya sang kahadlok sa akon man bahin. Ang iya ginahimo tungod basi, may malain siya nga himuon sa akon. Isa ka best tita, nagpangisog ako, agod hambalan siya, nga untata na ang halay sunod-sunod sa akon. Tungod, matawag ako sang pulis. Ang problema, tita, gina-insister sini, nga wala man siya kunusang malain nga himuon. Tita, hindi gid madula sa akon ang kahadlok. Ano bala ang akon pwede nga himuon? Salamat sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Cecil. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:18 na kita. Kag amuyan to ang sulat ni Cecil. Problema niya do kalimbawa sini stalker. Sige inakaron sa akon man nga pagpanumbalik, pag basahon ko man ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa kay Cecil. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nire-recommend. Mayong hapon sa kay Jim Valencia, kay Sir Alex Montasa, good afternoon. Kay Wilvan Española Ticala, good afternoon. Sir Ray Baryoga, mayong hapon, always kinaga-monitor, dra sa may Barangay Pandanon sa DSB. Ma'am Christine Minias Villalobos, mayong hapon man,
Gasunod sila ba? Sa may barangay Pandanon, DSB. Okay. Miss Athia Kimeriman, maulanon ko nung hapon. O, idira sa may Morsha, nag-aulan. Tudri sa Bacolod, ganin nag-ulan man ho. Antonieta Baha, mayong hapon. Okay? Junjun Mayordomo, mayong hapon man. Galantaw gid kuno siya sang live. Patamyaw lang ang family Mayordomo. Salamat kid. Okay. Abs Marta Dio Salcedo, mayong hapon. June Sara Donasco, good afternoon man. Ann Villaviray, good afternoon. Kay Abs, sige. Aha, Miss Athia Kimeriman, sa liwat, Olmiha Mered. Mayong hapon watching FB Live dari sa may Alicante sa Ibi Magalona. Pag-greet lang family ko, Laika Kayla May. Kag, Mama Janice Hamelo. Thanks and God bless. Okay, salamat man. Si Roby Argenta de la Luna, mayong hapon, Action An, watching you live from Barangay 30. Salamat gid sa pag-monitor. Richard Diet Pacheco, mayong hapon. Sir Amor Malayang, naga-monitor dira sa Hagimit La Carlota. John Noblaza, mayong hapon. John Robert Ronquillo, ginatamyaw ni Alex Montesa. Ma'am Yvonne Buesher, mayong hapon man, dan sharing na siya kanuhua. Si Sir Eddie Ricafort sang OTTG. Always ini siya naga-monitor. Martin Aliling, mayong hapon man, Enting MPD Peloriana. Good afternoon. Ayos ang approve mo. Nice. Moralize Fabul. Indayan, shout out family Fabul and Morales sa Bangbang. Sakto ni siya. Carolan, Cabancalan City. Greetings from Naisal Morales Fabol. Salamat, Gid. Gerson Yatarsiando. Pa-shout out ko no. Team Lagawan sa Corbada Planters. Sa diin na, Sir Man. Sige, salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Deding Alohamianto, Ma'am Deding Alohamianto, good afternoon dira. Happy Tuesday and God bless. Ma'am Naneth Tabalinsoy Lupasi, good afternoon. Mayo lang nga pagpamati diri sa San Enrique. Mga listeners, family Lupasi kag Jaime family, thank you so much. Ma'am Virgil Pinda, okay lang na, wala gina problem. Wala gina problema, Ma'am Virgil Pinda, bisan na late ka, basta ara ka Japon. Kabalo ko na always kayo ang naga-monitor. Salamat, Gid. Naga-monitor da siya sa Celine Homes. Thank you so much, Gid, and God bless.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida. Okay, diri kita sa pagbasa man sa mahatag nga advice ni Tita We sa aton letter sender. Sa subong nga hapon sa kay Cecil. Mayong hapon sa imo, Cecil, kag salamat sa imo ginpadala diri nga sulat sa This Is My Life. Abi mo si Cecil, siling bala or may hambalanon nga mapunggan mo lang kuno ang baha pero hindi mo gid mapunggan ang tawo nga nagahigugma. Ang problema nimo kay daw desidado man. Desidido gid, no? Desidido gid ang nagapangaluyag sa imo bisan pa nga ginbasted mo na siya. Wala ka man sang may mahimo para pauntaton siya. Kag hindi mo man na siya mapadakop, kay wala man siya iatuod sang malain nga ginahimo. Hindi lang siya pag itratar sa nga malain para likaw sa hindi amo nga hitabo. Bisan tama sa iya ka persistent or amo na gani nang ginambalan mo na siya nga hindi ka pero nagasigi-sigi sa gihapon ang iya nga pagpangaluyag sa imo pagsunod-sunod sa imo pero wala man siya sang malain nga ginhimo sa imo ang mahimo mo na lang amo nga pabayan siya. Sa ulihi basi pa lang, matak-an man ina siya, kag ma-realize bala niya nga wala sang tsansa, or wala gid sang tsansa nga maluyag ka sa iya. Kag kung matabo nga kung makanobyo ka na, basi mauntat man na siya. Sa karon, pakitai lang siya sang maayong pamatasan, pero hindi ka gid maghatag sang anuman nga patimaan, nga basi ma-misinterpret niya. Ang tanan nga problema, mahatagan gid ina sang solusyon sa paglakat sang panahon. Okay, alas 2:32 na kita. Salamat gid Tita We sa ginhatag mo man nga advice sa aton iya letter sender sa subong nga hapon sa kay Cecil. And this time, sa aton yung mga ka-aksyon, standby man para iya sa first part sa aton nga horoscope. Unahon naton ang mga Gemini sa subong man nga adlaw sang Mayo 25 tuig 2021 Martes. Sa mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21
mabakod ang inga power. Sang imo yang nga mga tinaga. Tanan, ma-inspire, kag magpamati sa imo. Sa karon, ginausoy mo man ang maayo yang nga oportunidad. Posible ang career change decision. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 55. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Uy, magahirit ko no. Tagaan sang second chance. Magahirit sang second chance sa imo iya nga ex. Tun-i anay, napaminsara anay sang maayo. Kung bala inatugtan mo or hindi. Hindi magpaliwat, magpadala-dala iya sa imo nga tungod nga naluoy ka. Or hindi gani naintuan ka naman. Hindi magpadala-dala, kinahanglan paminsaron sang maayo. Sa mga Cancer, lucky number 33, 26, 49, 51, and 33. Ivory white is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, ang imo creative expression, makahimo na siya sang video game. Kag mahimo iya nga, bag-uhon ang imo iya nga kabuhi. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 33. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, hoy, mahimo iya makapa-expand ka dira sang imo nga negosyo, Virgo. Bangod, nagasaka or nagadamo ang imo nga mga customer. Ang importante, magsunod lang sa health protocol. Sa mga Virgo, lucky numbers 12, 18, 23, 34, and 48. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Mangin malipayon ka bangod sa amat-amat. May ara na iya sang katumanan ang imo nga mga handom. Pero ang importante, magkinot, no? Importante ang pagkinot sang kwarta. Kay man amo ni kun kaisa ang imo nga kinahanglanon ay hindi lang gali kun kaisa. Do ka everyday ni mo nga kinahanglanon, labi na kon na wala ka na dira sang pwede nimo iya nga hulaman or wala ka na dira iya sang pwede nimo iya nga kuhaan. Sa mga Libra, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Raspberry red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Manami sa karon ang imo iya nga negosyo. Bangod, sold out. Bakal tanan ang imo iya nga mga baligya. Madamo man nga mga hitabo nga magapahalipay sa imo sa karon. Sa mga Scorpio, lucky number 33, 21, 26, 49, 51, and 33. Vanilla brown is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. Kagamo yato ang first part sa aton iyang horoscope sa subong man nga hapon. Standby sa akon nga pagpanumbalik para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope.
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan at mga kahintangan, responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may yayaman palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Kag para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope, sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, may mga ideas nga mo sa karon na nagasulod sa imong kaisipan. Mas maayo nga tun-an ina, kag kung pwede, himuon para kung may arayas ang kaayuhan, at least ikaw dira ang makabenepisyo. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 41. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19,
mag-meditate. Makabulig ina para iyang makapamensar ka sang maayo. Ang determinasyon, amo ang magapaangat sa imo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 29, 51, and 26. Talong purple is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, handa ka na sa politika. Ini ang career change nga maghatag sa imo sang lain naman ang mga anggulo sa kabuhi nimo. Sa mga Aquarius dira, lucky numbers 23, 36, 49, 53, and 13. Pumpkin yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, sa Pebrero 19 to Marso 20, courting season ini para sa imo. Gani dapat manginwais ka kung sino ang imo iapagahatagan sang tsansa nga magpangaluyag sa imo. Sa mga Pisces, lucky numbers 43, 36, 59, 41, and 23. Strawberry red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 to Abril 19. Tunan ang martial art exercises. Bangod, magamit mo ina sa palaabuton. Sa mga Aries dira, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 44. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20, magkalipay ka bangod nga gaugyon sa imo subong ang kahigayunan. Para sa tanan nimo iya nga hando. Gani maggiho ka na sa karon, as in now na. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 36, 29, 55, and 11. Dollar green is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:52 na kita. Kag amuyad to ang aton iya nga horoscope sa subong man nga adlaw sang Martes. Mayo 25, tuig 2021. Okay, diri kita anay sa aton nga mga kaaksyon nga nagpadalaman sa ila iyang mensahe o si Sir Andrew Juanites. Mayong hapon dira sa imo. Kag ginatamyaw gali ni Sir Alex Montesa, sanday Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa mga tanan nga members ng EFC Fans Club. Okay, salamat gid. Ari gali o si Ma'am Jinky Dialagdon. Baya, good afternoon sa tanan nga taga Barangay Sumag. Naga-monitor siya sa Jeddah. Okay, salamat gid. Kaginatamyaw niya pagigali si Mr. B-Boy Villasor sang CMO Sectoral kag sa pamilya niya sa Barangay Pandanon, DSB. Tama ba naga-monitor sa Pandanon? Salamat kita sa inyong iyang pag-monitor. And also, drakman sa RTN office, sa may bread ko, sa ilang taminda, kay Tanida, kay nang Larry, nang Norlin, nang Tintin, and nang Gigi, and also kay Kapid. Mayong hapon dira sa inyo, kag always iyang naga-monitor. And also kay To Romulo Batang, mga taga DSB man. Salamat gid sa pag-monitor. This time, diri kita anay sa aton man nga, Orasyo Imperata.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, may kulang po ko nga talamyawon. Sorry, ginanghan, nalipatan kung imo nga ngalan. Wala na din kopya ko, but kung na to naglupad to Kaya nang Joy Galiadra sa may saliwat sa RTN sa bread ko. Salamat gid sa pag-monitor. This time, diri kita anay sa aton iyang Bible verse of the day. Gikan sa Acts chapter 16 verse 25. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. And this time, diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa ato mga ka-aksyon sa pag-upod man sa akon sa programa This is My Life sa subong iyang Martes. Mayo 25 tuig 2021. Sa ngalan man sa regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila